Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangaran ko si Adrian. Mustoryahanay naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Fakar Black for Men. Iyan siya ni Latafa. Panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, pahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya kung simutan? Ng presko, nga klaro, nga asul, nga hamot, nga magamit mo pang adlaw-adlaw. Amo na siya kung simutan. No? Kay masimutan mo gin ang mansana sa sugod, tapos ang lavender, kag ang sage, nga kanami-nami, tapos may mga kahoy siya, kag hilamon sa katapusan. Angay siya, bisan ano nga tiyempo. No? Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have apple, bergamot, kag ginger. Na ang mansanas, masimutan mo dayon. Kag upod ang bergamot nga kanami na siya nga citrus, kag ginger nga gapakalam sa imo nga ilong. No? For the mid, we have lavender, sage, juniper berries, kag geranium na lavender kanamit gid simutan, no? Nang katinlo na kag ang sage kahatag sing iya nga pagka ng berde nga hamot, kag may geranium siya nga klaro nga hamot nga bulak na kag may juniper berries nga do pagkakahoy na siya na kag for the base we have tonka bean, amberwood, cedar, kag vetiver. Na ang tonka bean nang do pagka depende, no? Iniya do may pagkahilamon siya ang hamot nga upod sang vetiver da kanami gid kag may cedar siya nga amo na siya ang kahoy kag amberwood nga gapainit jutay. No. Na. Kung namian ka mo sini pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa taso naman, bye-bye!